mga pananggalang para naman sa mga kalahok na stakeholders habang ang pinapanatili pa rin ang pagbalangkas ng ibinahaging responsibilidad. Para naman sa DepEd, isa sa pinakamalaking hakbang ito ngayong taon ay ang muling pagpapakilala ng face-to-face classes halos makalipas ang 2 taon mula nang hindi pinayagang dumalo ang mga bata sa mga in-person session dahil sa banta ng coronavirus disease. Sinimulan ng DepEd ang pilot implementation ng limited face-to-face classes sa mga pampublikong paaralan na nasa mga tinatawag low-risk areas noong nakalipas na Nobyembre 15 ng nakalipas na taon. Pagkalipas naman ng mga linggo, mas maraming kwalipikadong pampubliko na at mga pribadong paaralan ang sumunod na rin. Para naman sa Department of Education, tinawag nito na highly successful ang pilot study dahil sa walang naitalang kaso ng COVID-19 infection sa mga kalahok na paaralan, habang pinaplano nito ang higit pang pagpapalawak ng face-to-face classes sa susunod na taon o itong taon na ito na taong 2022. Nagpasalamat naman ang DepEd sa mga teachers, yung mga non-teaching personnel at lahat ng education stakeholders para sa isa pang mabungang taon na nagmarka ng daan sa pagbangon ng basic education sa bansa. Sa nalalabing buwan ng termino ni Secretary Leonor Briones, sinabi ng DepEd na inaasahan nito ang nothing less but more challenges sa darating namang taon. Mamaya abangan pa yung paalala po ng IATF, lalo ng Malacanang, doon po sa mga taga Metro Manila, kaugnay sa mga patakaran pa rin sa ilalim ng Alert Level 3. Magsisimula po yan sa Lunes. Bago yan sa atin munang mga paalala. Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag-Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 131128 Series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Paalala ng Interagency Task Force sa mga taga Metro Manila kaugnay sa mga patakaran sa ilalim ng Alert Level 3 na magsisimula sa Lunes. Alamin sa ulat ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Elmar, patuloy ngayon ay pinapaalala ng Malacanang kaagyon din ang Interagency Task Force yung mga bawal at mga papayagan sa pagpapairal muli ng Alert Level 3 simula bukas yan o kaya sa Lunes, January 3 hanggang January 15. At kabilang dito sa ilalim ng Alert Level 3, lahat ng mga establishment at aktibidad ay papayagan makapag-operate o may sagawa yung sa pamagitan ng o hanggang maximum lamang na 30% indoor venue capacity para kadagiti para sa mga fully vaccinated individuals at 50% naman para sa mga outdoor venue capacity, provided na yung lahat ng mga manggagawa ng establishment ay fully vaccinated laban sa COVID-19. Ito naman, Bombo Jane, Bombo Elma, sa mga nagbabalak pa na magbakasyon o lalabas ng Metro Manila o papasok ng Metro Manila, simula yan sa January 3 hanggang January 15. Yung tinatawag na intrazonal at interzonal movement ay pinapayagan pa rin naman. Pero ay kinakailangan lamang na sumunod sa mga restriction na ipapairal ng mga LGUs na halimbawa ay kanilang pupuntahan sa labas ng Metro Manila. Pero ito dapat ay hindi mas maigpit sa pinapairal na alert level. Dapat ay isang lamang sa Alert Level 3. Hindi ito dapat mas sumubra pa. At yung mga 18 years old at mga tinatawag na kasama sa vulnerable population, yung mga merong comorbidities at mga senior citizens, ay pinapayagan pa rin naman na makalabas at makakuha ng essential goods at services at makapagtrabaho, provided na yung kanilang trabaho ay tinatawag na pinapayagan sa ilalim ng ating mga batas at mga panuntunan ng IATF. Yung mga individual outdoor exercises, Bombo Jane, pwede ka dito, ay papayagan sa lahat ng edad, regardless kung sila ay merong comorbidities o kaya ay sila man ay bakunado o hindi, sila ay mapayagan. Basta ito ay individual outdoor exercises gaya ng jogging, push-up, cycling at ilan pa. At yung mga pinagbabawal, ito take note na mga gawain ngayon sa Metro Manila, simula yan sa Lunes, yung face-to-face or in-person classes.
para sa mga basic education, maliban na lamang yung mga pinapayagan ng IATF at ng Office of the President ng mga klase. Yung contact sports, maliban na lamang yung isa sa ilalim sa bubble type setup. Ganyan din yung mga fanfares, carnivals, kid amusement industries, gaya ng playgrounds, playroom at kiddie rides. Bawal ka sa kiddie rides, Bombo chain. Yung mga venues na mayroong live voice or wind instrument performers at mga audiences gaya ng karaoke bars, clubs, concert halls at theaters. So bawal muna yung nasa harapan natin, yung maingay dyan tuwing gabi, Bombo Elmar. Yung mga casino, horse racing, cockfighting, yung sabong at iba pa gaya ng lottery, betting shops, gaming establishment. Maliban na lamang siyempre, yung mga pinapayagan ang mga IATF at ng Office of the President. Bawal din yung mga gatherings o may pagtitipon sa loob ng mga kabahayan, lalo na yung mga individual na kumbaga ay hindi naman kasama sa compound. Yung mga bisita, bawal. So dapat ay buong pamilya lamang yung papayagan na magsagawa ng pagtitipon. Lalo ngayon ay bagong taon hanggang sa buong January naman ay bagong taon sa atin. Yung mga pinapayagan naman na mga aktibidad sa ilalim ng Alert Level 3 ay dapat 30% indoor capacity sa mga fully vaccinated at 50% sa mga outdoor venue capacity. Ito, yung mapapayagan naman sa Alert Level 3, venues for meetings, conferences at exhibitions. Ganon din yung mga visitor or tourist attractions gaya ng libraries, archives, museums, galleries, exhibits, parks, plaza, public gardens, scenic viewpoints or overlook ay pinapayagan. Basta ito ay 30% pag indoor at 50% pag outdoor. Payagan din itong amusement park, yung mga theme parks, ganoon din yung mga recreational venues gaya ng internet cafes, billiard halls, amusement arcades, bowling alleys, skating rinks, archery halls, swimming pools at mga kahilintulad na mga venue. Ito, papayagan din naman yung mga cinema at movie houses. So pwede tayo manood dyan, Bombo Elmar, Bombo Jane. Ganoon din yung limited face-to-face or in-person classes para sa mga higher education at for technical, vocational education and training. Ganoon din yung in-person religious gatherings for necrological services o mga lamay, borol, interment at mga paglilibing o funerals at maliban na lamang kung walang kinalaman sa COVID-19 yung pagkamatay ng ibinoborol o inililibing. Ganon din, mapayagan din yung licensure or entrance qualifying examinations na isagawa ng mga kinukulang ahensya ng gobyerno at provided na ito ay otorisado ng IATF. Pwede rin yung mga dining services, restaurants, commissaries, eateries, mga karinderya. So pwede yan. Pwede rin papayagan sa Alert Level 3 yung mga personal care establishment gaya ng barbershop, hair spa, hair salon, nail spa at iba pang mga nag-aalok ng aesthetic maliban sa tinatawag na mga ibang uri ng spa na pinupuntahan karaniwan. Ganon din, payagan din o pinapayagan yung mga fitness studios, gym. Ganon din yung mga venue para sa non-contact exercises and sports subject ng DTI protocols. At yung panghuli na pinapayagan, yung film, music, and television production provided na sa ilalim sila sa guidelines ng DTI, DOLE at ng Department of Health. So yan, Bombo Elmar, Bombo Jane, yung mga bawal at pinapayagan sa ilalim ng Alert Level 3 na ibinalik sa Metro Manila dahil sa pagsipa ng COVID-19 cases dahil sa Omicron variant. Bombo Elmar, Bombo Jane. Sa madaling salita, Bombo Raymond, marami pala ang mga restriction dito na muling magbabago. Parang pinatikim tayo rito sa holiday season. Balik tayo sa paghihigpit. Pakiulit doon sa transportation naman, Bombo Raymond, dahil sa magbabalikan yung ating mga kababayan
at dyan sa darating na linggo o kaya Lunes ng madaling araw, Bombo Raymond? Well, ito ang masaklap dyan. Pinapayagan lahat pa rin. Oo. Yung mga, kumbaga ngayon, yung mga bumiyahe na mga public transportation ay pinapayagan. Pero babalik tayo sa tinatawag na 30% capacity. Bombo Elmar. So, 30 to 50%. Kasi mayroong kung kakayahan ng mga LGUs at depende sa DOTR. Pero ngayon, ang sa ilalim ng ating omnibus guidelines sa Alert Level 3 ay 30% lamang lahat ng mga indoor. Kasama na yung mga transportation, Bombo Elmar. So magbabawas sila. Dati kasi ngayon ay 70 to 100% na actually yung pinapayagan sa ilalim ng Alert Level 2. Pero ngayon ay balik tayo sa mas kukunti na lamang, Bombo Elmar, na mga pasahero. Okay, sa ibang usapin na Bombo Raymond, matapos itong napakahaba ng mga abiso sa iyo ng DTI at ng IATF, inabangan din natin ang DOH doon sa ng latest tally sa mga casualties o kaya naman ay mga injuries sa pagsalubong sa bagong taon ng Bombo Raymond. Wala pang abiso ang DOH? Nakabang tayo, Bombo Elmar. Wala pa silang advice kung meron silang gagawin. Supposedly, dati kasi nasanay tayo na right after yung mga tinatawag na mga revelries, mga 7 a.m., naalala ko noon, nagko-cover na tayo sa press con ng Department of Health para i-announce yan. 7 a.m., 8 a.m., or hanggang 10 a.m. to be the latest dapat. Pero ngayon ay alas 12:20 pasado na ay wala pang abiso ang DOH kung kailan sila mag-anunsyo ng mga tali nila. Baka iba yung pinagkakabahan nila, Bombo Elmar, baka tali doon sa Omicron variant muna. Medyo mas kasi ito, call of the time, crucial yung COVID-19 cases, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Okay, so mag-antabay tayo hanggang mamayang gabi pa dahil baka meron na naman, gaya kagabi, may biglang mga anunsyo, mga abiso para sa anumang restriction o mga pagbabago sa mga protocols dahil pa rin sa COVID-19 dulot ng Omicron variant. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaso nagulat. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, mga turista sa Boracay umabot sa mahigit 116,000 na. Ating alamin ang karagdagang update sa report ng Bombo Radio Kalibo. Bombo Elmar, Bombo Jane, lalo pang bumuhos ang bilang ng mga turista sa isla ng Boracay sa selebrasyon ng bagong taon ayon kay Rishan Kasidsid, Malay Tourism Operations Assistant. Simula Disyembre 1 hanggang 31, umabot na sa mahigit 116,356 ang tourist arrivals. Noong Disyembre 30 hanggang 31, nakapagtalaan niya sila ng mahigit 12,000 na turista. Dagdag pa ni Kasidsid na lalo pang pinadali ng provincial government ng Aklan ang proseso sa pag-issue. Yes, Bombo Radio Kalibo. Yes, Bombo Elmar. Go ahead, Bombo ninyo. Sa kabilang dako, kaliwat kanan naman ang mga pulis, sundalo at iba pang law enforcement agencies ang nakabantay sa Katiklan at Cagban ports, gayon din sa isla upang lalo pang higpitan ang seguridad, lalo ngayong long holiday para sa kaligtasan at kayusan sa pagbiyahe ng mga turista. Aniya, nakakalat na rin ang dagdag na deployment lalo na sa mga matataong lugar na naka-duty 24/7 sa loob ng isla, lalo pa at simula Disyembre 31 hanggang ngayong araw, Enero 1 at bukas Enero 2 ay kansilado muna ang curfew. Mahigpit rin na binabantayan ng health and safety protocol sa isla kung saan nasa 2,500 pesos ang multa sa hindi pagsusuot ng face mask. Sa kabilang dako, pansamantala namang ipinahinto ng Philippine Coast Guard o PCG Aklan ang lahat ng mga water sports activities sa isla ng Boracay dahil sa ipinalabas na gale warning ng Pag-asa na pinalakas pa ng hanging amihan. Ayon naman kay Deputy Commander for Operations Dominador Salvino ng PCG Aklan, naglagay na ng red flag sa mga baybayin ng Boracay na lalo na sa Back Beach bilang sinyales ng pagsuspindi sa lahat ng uri ng aktibidad sa lugar pati na ang paliligo dahil sa malalakas at malalaking alon. How's that, Bombo Elmar, Bombo Jane? Bombo ninyo, itong data rito na may 100,000 na mga turista sa Boracay, kumpara sa last year, kumpara sa mga nakalipas na buwan, pinakamalaki na ba ito?
Bombo Radio Kalibo? Tama yan, Bombo Elmar, no? Kung ikukumpara yung datos ng ating Malay Municipal Tourism Office, itong taon nakakabawi na ang isla ng Boracay dahil nga last year marami pang mga restrictions, marami pang mga pagbabawal, Bombo Elmar, Bombo Jane. Ngayon nga, base sa datos ng Malay Tourism Office, ngayon lang Bombo Elmar, ngayon lang nabuwan ng Disyembre, 116,356 itong mga turista or mga turistang pumasok sa isla ng Boracay, and yung average nila kada araw, Bombo Elmar, Bombo Jane, ay umaabot ng 6 to 7,000. Pero mas lumobo pa yan ngayon nga ang long holiday, lalo na ngayon, no? Syempre bukas, Enero 2, Sunday, wala pa ring pasok Bombo Elmar. At syempre yung mga requirements din, no, mas simplihan, no? Mas simple yung mga requirements kumpara dati, Bombo Elmar. Naku, talagang marami nag-enjoy ngayon dyan. Maraming salamat sa mga update na yan, Bombo ninyo. So yan, Bombo Elmar, Bombo Jane, ang ulat mula dito sa Bayan ng Kalibo, dito sa Kalibo Pastrana Park. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ninyo Rugin Teodosio para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall #1 sa Clan Basta Radio, Bombo. Ang balitang iyan itid po sa inyo ng Dunkin Donut, ang pasalubong ng bayan. Samantala sa dagdag pang mga balita, 4 na taong gulang patay matapos bumara ang 2 buto ng rambutan sa kanyang lalamunan. May detalyang Bombo Radio Davao. Hanggang ngayon ay labis na naghihinagpis ang mga magulang ng isang 4 anyos na bata na nalagutan ng kanyang buhay matapos itong makalunok ng 2 buto ng rambutan na siyang dahilan ng kanyang kamatayan. Sinasabing naninirahan dito sa lungsod ng Davao ang bata at sinama ito ng kanyang ama sa barangay Bangkiruhan Norte, lungsod ng Montevista, Davao de Oro para puntahan ang bahay ng kanilang lolo at lola at doon na rin sasalubungin ang bagong taon. Kumain naman ang hindi pinangalanan na bata ng rambutan bago maghapunan at muli pa itong kumain kinagabihan. Ngunit napansin ng kanyang ama na tumatalon ito at sumisenyas na nahihirapan itong huminga. Nabatid na 2 buto ng rambutan ang bumara sa lalamunan ng bata kung saan isa nito ang nakuha ng kanyang ama, ngunit ang isa pang buto ay naiwan. Isinugod pa sa ospital ang bata, ngunit idineklara itong dead on arrival ng mga doktor. Yan ang balita mula himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Eman Dalepenga nag-uulat para sa Bulsa Radio ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ating alamin saan at paano kaya sinalubong ng ilang local celebrities ang taong 2022. May chika na si Bombo Nes kay Biab Mercado. Pawang quality time sa pamilya inilaan ng ilang local celebrity ang huling araw ng 2021 at pagpasok ng 2022. Tulad na lamang ng bagong kasal na sina Derek Ramsey at Ellen Adarna na sa isang resort sa Bukidnon piniling magbakasyon. Kasama nila ang kanilang anak kung saan si Ellen ay kay John Lloyd Cruz habang si Derek ay sa kanyang ex-wife. Enjoy ang mga ito sa zipline, go-kart at nag-stroll sa kabundukan. Ang megastar daughter naman na si Casey Concepcion ay aminadong inihanda siya ng mga pagsubok sa 2021 para harapin ang mga bagong hamon ngayong 2022. Ang mag-amang Dennis Padilla at Julia Barreto ay nasa proseso na raw ng pagsisimula muli matapos na magkalamat dahil sa misunderstanding ngunit pinagbuklod ng pandemya. Hindi rin naman nagpahuli ang magkakasintahan pa lamang sa showbiz gaya na Kim Chu at Sian Lim na magkasama sa pagpasok ng bagong taon. Sa panig ng beauty queen turned actress si Kylie Verzosa, handa na raw siya para sa New Year, New Energy. Yan ang latest chika, ito si Bombo Nes, kaya Biab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! And Kabombo, we all would like to greet you. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Happy New Year and a Happy
Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita ngayong unang araw ng taong 2022. Balikan lamang natin ang ating mga headlines. Halos 30 minutos na lamang inaabangan na po dyan sa pagsalubong sa New York ang bagong taon. Kaabang-abang pa rin ang kanilang tinaguriang global tradition na dropping of the ball bilang hudyat ng taong 2022. Alauna ng hapon yan oras sa Pilipinas. In punto naman alas 12 ng hating gabi doon sa estado ng New York. Dito naman sa Pilipinas, daily new cases sa NCR dulot ng COVID-19 maaaring tataas sa 60,000 hanggang 80,000 itong buwan ng Enero. Samantala mga LGU sa Camarines Sur, puspusan ang sasagawang contact tracing matapos ang 2 kumpirmadong kaso ng Omicron variant. Ang Department of Education naman umaasa na marami pang paaralan ang sasali sa implementasyon ng face-to-face classes sa taong 2022. Samantala, mahigit-anin na pong mga tindahan sa Bohol pinagpapaliwanag ng DTI matapos maaktuhan na lumalabag naman sa price freeze order. Sa ating sports balita, ang Chicago Bulls at Miami Heat panalo na naman sa New Year's game ng NBA. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Happy New Year sa lahat! Ito po si Bombo Jane Buna. Happy New Year din at ko naman si Bombel Maracol para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radyo, Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod, 25 minutos na, 35 minutos na nakaligastak na alas 12 sa Udto. No? Kabiyan na, batian nyo ang atong sining news center sa atong sining Bombo Network News, mga kaibigan. No? Kadto gaya, padayon mo natin sa pagkumati ang nabilin pa ang mga binulan sa atong in the report, mga big events sa local, national, international entertainment, no? Sa bilog yung kalibutan, no? Nagkaranabo makamilan sa tuig 2020. Ano kagaro na standby mo kamo sa ato sining New Year's around the world, no? Ang ato sining isa sa mga international correspondent si Sir Leaf Severino, no? Ang pagsug-alaw sa mga New Yorker, no? Dito sa Amerika sa sa ila sining bag-ong tuig balamot dito sa New York, sa sa New York Times Square, na aradang countdown, may dropping of ball dira tawag nga midnight Big Apple drop na countdown pag sulod sa bag-ong tuig, mga kaibigan. Limitado lang kuno ang mga number of people nga pwede ito makasulod sa New York Times Square. Ibalon ta na karon, mga kaibigan, sa ato sining New Year's around the world, mga kaibigan. No? So balik kita, no? Sa ato sini dugang pang-impormasyon sa ato sini on year and the report 2021, mga kaibigan. You are watching and listening to the Bombo Year-End Report. Now, fully digitalized. Yari mga nagapanguna nga balita sa bulan sa Oktubre sa tinekdan nga tuig 2021. Una kita sa mabalita lokal. Oktubre 6.
Nagtaliwan ang principal sa Negros Occidental High School nga si Mario Amaka. Ang 79 anyos nga principal ang ginbawian sa kabuhi sa Riverside Medical Center. Si Amaka ang natapikan sa coronavirus kag unang gagindala sa Cadiz District Hospital. Apang ginsaylo ini sa Riverside Medical Center bagod nga naglala ang iyang kahimtangan. Gin-confine ini sa intensive care unit kag ginsaylo sa regular room bagod naka-recover da ini sa COVID apang padayon ang pag-eksperyensya sa kabunayan sa pagginhawa. Ginsaylo luwat si Amaka sa ICU apang nagtaliwan alas 4 sang hapon. Oktubre 6, patay ang 28 anyos nga maestra matapos sa ginbuno sa isa ka laborer sa sulod mismo sa iyang balay sa sitio Kanipaan, Barangay Bangkiruhan, Cadiz City, Negros Occidental. Santo sa Cadiz City Police Station, madamo nga pilas ang naagom ni Jessica Ducay matapos ginbuno ni Dilion del Rosario, isa ka painter, laborer kag residente sang Barangay 8 Bacolod City. Nagaisanon lang ang biktima sa ila balay sa hinali lang nga ginsulod ni del Rosario kay ini ang ginbuno sang makapila ka beses. Gidayon nga nagpalagyo ang suspect dala ang 79,000 pesos ng cash. Nakilala ang suspetsado bagod nakitaan ini sa CCTV camera. Oktubre 8 sang kagahon nadakpan sa Bacolod Police Station number 8 si Del Rosario sa balay sang iyang live-in partner sa sitio Kalong-Kalong, Barangay Singkang Airport diri sa syudad sa Bacolod. Suro kay Police Major Jory Puerto, Station Commander sa Bacolod Police Station number 8. Nakabaton sila sa impormasyon nga nagapuyo sa Kalong-Kalong ang live-in partner ni Del Rosario. Gani ginistorya ini natawgan ang suspetsado kag nagpauli alauna sang kaagahon. Gilon man nga ginpadalom sa inquest proceeding si Del Rosario sa Cadiz City Prosecutor's Office. Oktubre 12, isang patay kay isang pirason matapos masunog ang canter truck nga may karga nga gasolina samtang nagabiyahe sa Cadiz City, Negros Occidental. Santo sa Cadiz City Disaster Service Reduction and Management Office ginaulso isang Mitsubishi canter truck ang highway sa Barangay Luna, Cadiz City sang nabatsakan sang driver nga may nagkalayo tuga sa pag-igrab sa wiring. Naglumpat ang driver sa truck nga si John Vincent Recto, 25 anyos sa Escalante City apang nabili naman sa passenger seat ang pahinante sini. Kada namang sa kay Romney kay ginapatihan nagatulog. Bangod nagadalagan ang salakyan sa naglumpat ang driver, nagbunggo ini sa railing sa likod sang highway kag natumba. Ginlamon sang kalayo ang bilog nga truck kalakip na ang pahinante nga nag-angkon sang 5th-degree burn. Santo sa investigasyon, sin kagalon sang gasolina ang karga sang truck kag pagdaloon ko tani sa Molocabok Island, Sagay City. Sa mga balita nasyonal, Oktubre 5, opisyal nga ginmaduan ni President Rodrigo Duterte ang Executive Department officials kag mga empleyado nga untaton ang pagtambong sa investigasyon sa Senado sa pagbakal sa mga COVID-19 medical supplies nga nagabalor sang 8 bilyones pesos. Ang memo ang nagapanindugan nga hindi na makahimo sa ilang trabaho ang mga miyembro sa gabinete bagod ubos na ang ilang tiyempo sa pagtambong sa Senate investigation. Antes sini ginanunsya ni Duterte nga dumilian na sini ang mga miyembro sa gabinete nga hindi magtambong sa hearing na day Senador Richard Gordon bagod wala ini sa katapusan. Ginpaandaman man niya ang Sergeant at Arms nga hindi pagrestohan ang mga miyembro sa gabinete nga i-cite in contempt sang Senado agud nga makalikaw sa gamo. Oktubre 9, nagtaliwan ang chairperson sa Commission on Human Rights nga si Jose Luis Martin Chito Gascon. Santo sa konfirmasyon sa Uto de Gascon nga si Miguel, nagtaliwan ang CSR chairperson bangod sa komplikasyon tuga sa COVID-19. Siya ang nag-edad sa 57 anyos. Si Gascon ang ginapuent sa tuig 2015 bulos sa kay Loretta Eta Rosales. Anom na katuig ang pagpungko ni Gascon bilang CSR chairperson kag magkatakop ang termino sini subong nga tuig 2022. Antes nagpamuno sa CSR si Gascon ang miyembro sang Human Rights Victims Claims Board. Ang body nga ginmaduan nga magabaton, mag-evaluate kag mag-imbestigar sang reparation claims sang nag-apply nga mga biktima sang human rights violations sang martial law. Isa man ini ka human rights lawyer kag political activist nga nangin pinakabata nga miyembro sang Constitutional Commission nga nag-draft sang 1987 Philippine Constitution kag sang 8th Congress. Oktubre 18, patay ang 4 ka Chinese nationals nga subject sa drug bypass operation matapos kinaligar nagbato sa makatapos sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, Philippine National Police Armed Forces of the Philippines sa Punta Verde Subdivision, Barangay Pulong, Kakutod, Angeles City, Pampanga. Suno kay PDEA Director General Wilkins Villanueva, pila ka armas ang recover matapos magbato ang 4 ka mga Chinese nationals sa mga operatiba rason sa pagbalaw sa mga otoridad. Ginkilala ni Villanueva ang mga napatay nga drug suspect nga sanay kay Bing alias Kai, 29
anyos nagikan sa Yunqing City. Sanchi Erboki alias Payat gikan sa Quanchu City. Fujian Wang Gidong 43 anyos kag Wu Wanxian nga ginkilala man sa alias nga si Jinping Shang 41 anyos nga lunsay dagikan sa Changshu, Fujian, China. Suno kay PDEA spokesperson Derek Carrion, lunsay nga armado sa 45 kalibre nga pistola ang mga suspetsado ka nagbato sa motoridad. Nakuha sa maini ang 38 kilos nga suspected shabu nga nagabalor sang 262.2 million pesos. Subong man ang duha ka mga malhalon nga cellphone kag isa ka kiluhan. Sa mga balita international, Oktubre 7, gin-awardan sa Nobel Peace Prize ang journalist nga si Maria Risa sang Pilipinas kaupod kay Dmitry Muratov sang Russia bangod sa ila pagpagibato para sa freedom of expression sa tagsa ka mapungsod. Suno sa chairwoman sang Norwegian Nobel Committee nga si Berit Risa Andersen, ang duha ang ginpasidugan bangod sa ila pagtinghwa nga maproteksyonan ang freedom of expression nga nagapangunang nga kondisyon sa demokrasya kag malawig nga kalinong. Sulod diri ang duha ang representante sang tanan nga mga journalist nga nagapanindugan sa ilang ideal sa diri sa kalibutan kung sa din ang demokrasya kag kahilway sang duag sang press ang yara sa nagabudlay nga kondisyon. Oktubre 18, nagtaliwan ang labing unang Black U.S. Secretary of State retired General Colin Powell bangod sa COVID-19 complications. Suno sa iyang pamilya si Powell ang gibawian sang kabuhi sa edad ng 84 anyos sa piyak nga ini ang fully vaccinated na batok sa virus. Ang anay nangin chairman sang U.S. Joint Chiefs of Staff ang nagserbe man sa pila ka Republican administrations kag nagbulig agud matukod ang American foreign policy sa nauli nga bahin sang 20th century kag una nga bahin sang 21st century. Oktubre 21, ginagaw sa militar ang Sudan sa ilang panggobyerno. Ang military coup ang ginpangunahan ni General Abdel Fattah al-Burhan kung sa din 5 ka mga senior government officials ang ilang ginpreso. Gilayon nga ginutod sa militar ang internet connection sa bilog nga Sudan. Sa amuban nga adlaw gindissolve sa militar ang Sovereignty Council kag gindeklarar ang state of emergency kag madamo nga mga supporters sa gobyerno ang ginaresto. Ang mga gindetain ang ginagipan sa government ministers, miyembro sa political parties, mga abogado, civil society activists, journalists, human rights defenders kag protest leaders. Sila ang ginbutang sa sekretong lokasyon nga wala sila sang access sa ila pamilya ukon abogado. Oktubre 23, napatay sang US military ang senior Al-Qaeda leader nga si Abdul Hamid Al-Matar sa drone strike sa Syria. Suno sa tagpamaba sang US Central Command nga si Army Major John Rigsby, dako ang pagkadula sa terrorist organization. Ang kamatayon sang Al-Qaeda senior leader ilabi na ang mga pagpamahog sa mga pumuloy sa Estados Unidos, partners kag inosente nga masibilyan sa bilog nga kalibutan. Magluwas sa senior leader, wala na sang casualties pa sa nagluntad nga paglunsar sa opensiba sang Amerika gamit ang MQ-9 aircraft. Oktubre 31, 17 kamatawo ang pilason matapos nga isa ka 24 anyos nga lalaki ang nagasuksok sang Joker nga costume sa Batman nga nag-atake sa mga pasahero sa isa ka train line sa Tokyo. Kung sa diin ang iban nga mabiktima ang magatambong kuntani sa isa ka party sa sentro sang syudad para sa Halloween. Ginaresto sang kapulisan ang ginargar attacker on the spot. Isa ka lalaki nga ginapatian nga edad sa 60 anyos ang unconscious kagira sa critical nga kondisyon matapos ginbuno. Samtang suno sa mga witness nagpalaptas ang lagis ang suspetsado sa train kag nagsugod ang kalayo. Ang pagpatake nagluntad sa Keio Express Line padulong sa Shinjuku, ang pinakamasako nga rail station sa bilog nga kalibutan. Sa balita sa patag sang sports, Oktubre 5, ginanunsar ni Spanish basketball great Pau Gasol ang pagretiro sa paghampang matapos ang 23 anyos nga karir. Si Gasol nga may kataason nga 7 feet 1 inch ang naghimo sang iyang professional career sang 1998 antes nagpirma sang kontrata sa Memphis Grizzlies sang 2001. Siya ang nagdaog sang NBA titles sa Los Angeles Lakers sang 2009 kag 2010 samtang napilian nga all-star team sa 6 ka okasyon. Si Gasol ang ulihing naghampang sa Chicago Bulls kag San Antonio Spurs kag brief stint
kaupo ng Milwaukee Bucks sa dugang nga 4 ka bulan sa Portland Trail Blazers. Nagbalik siya sa Barcelona agud buligan ng boyhood club nga tapuson ng 7 ka tuig nga paghulat sa Spanish Championship sang Hunyo. Oktubre 24. Nakuha ni Carlos Yulo ang ilalabing unang abulawan nga medalya matapos nga nangin madinalagon sa men's vault event sa 2021 FIG Artistic Gymnastics World Championships sa Kitakyushu City Gymnasium sa Japan. Nagtapos ang 21 anyos ang average nga 14.916 nga maskin pakusog pa sang iya 15.033 nga score sa second vault matapos nga makarecord sang 14.800 sa iya unang nga attempt. Ang pambato sa Japan nga si Yunikura Hidenobu ang nakakuha sang silver medal sa score nga 14.866 samtang bronze naman ang nakuha sang pambato sang Israel nga si Andrei Medvedev nga may score nga 14.649 matapos ini nadagan ang vault gold. Nakakuha man si Yulo sang silver sa men's parallel bar final. Oktubre 31. Nagdaog si Filipino boxer Jonas Sultan matapos nga 4 ka beses ang ginpatumba sini si Carlos Caraballo. Ginhiwat ang ila 10-round bantamweight fight sa New York kag nakuha sa 29 anyos nga Filipino boxer ang kadalagan paagi sa unanimous decision. Apisar nga 4 ka beses na nga natumba ang Puerto Rican boxer nangin palaban ni kag nagdangat sa 10 rounds ang hampang. Suno sa Zamboanga del Norte boxer iya gid ginpreparahan ng nasambit nga hampang. Si Caraballo ang nangin dako nga pagpanghangkat para sa pagbalik sa ring ni Sultan matapos ang pagkaluto sini kay Jerwin Ancahas sa ila IBF Super Flyweight match sa 2018. Bangod sa kadalagan, nakaangko na ini sang 18 ka kadalagan, 5 ka pagkalutos kag 11 ka knockouts. Sa balita sa patagsang entertainment, Oktubre 3. Ginkoronahan bilang Miss World Philippines 2021 si Tracy Maureen Perez sa Cebu City. Our Miss World Philippines 2021 will compete in Puerto Rico this coming December. Candidate number 36, Tracy Maureen Perez. Okay, congratulations, Tracy Maureen Perez. You are Miss World Philippines 2021. Sa question and answer portion, gimpakita ni Tracy ang iya wit kag kaalam paagi sa pakigbahin sa iya sabat sa kung ano ang dapat matun-an sa tanan nga gikan sa pandemic. After we go through this pandemic, what would you want us to learn from it? After this pandemic, I hope that we never take for granted the family that we have, taking care of our health and taking care of the people that protect us, our leaders, our frontliners. We should always give importance to those people. We may not see the efforts that they give out, but most definitely, they are our modern heroes. And for that, we should always be grateful. And we should always stick with them, and pray for them. Thank you. Ang kadalagan ni Perez ang nagmarka sa ikaduha nga corona para sa Cebu sa major pageants matapos kay Miss Universe Philippines 2021 Beatrice Gomez nga nagikan sa probinsya. Oktubre 16. Na-engage ang Olympic weightlifting gold medalist Heidelin Diaz kag boyfriend sini nga si Coach Julius Naranjo sa Resorts World, Manila. Gintawag naman sa weightlifter nga magical moment ang gabi kung diin nagpropose sa iya ang iya boyfriend nga si Julius. Nakilala ni Diaz si Julius sa isa ka Filipino-Japanese weightlifter sa Asian Indoor and Martial Arts Games sa Ashgabat, Turkmenistan sang 2017. Nagpasalamat naman ang Olympic weightlifting gold medalist sa ginuod bangod ginhatagan ini sa lalaki nga kaangay sa iyang nobyo nga si Julius. Oktubre 22. Napatay ang isa ka film crew member samtang isa ang pilason matapos nga ma-discharge sang Hollywood actor nga si Alec Baldwin ang prop nga pusil sa ilang set sa pelikulang Rust sa New Mexico. Gilayon naman ni gindala sa ospital via helicopter ang director sang photography nga si Helena Hutchins, 42, apang gindeklara sang medical personnel nga dead on arrival. Nagagwa sa investigasyon sa mga kapulisan nga antes natabo ang insidente, mayara sang gikuhaan nga eksena kung sa diin nagamit sa isa ka prop nga pusil. Oktubre 24.
Ginanunsya sa actress kag TV host nga si Chris Aquino ang iya engagement kay anay Department of Interior and Local Government Secretary Mel Senen Sarmiento. Sa video nga gipakibahin ni Chris, ginpahayag sini sa caption nga ang pandemic kag pila pagika-stressful nga hitabo nga nagluntad humalin mid-August ang nagtugas sa iya pagniwang kag pag-anto sa iya ikaayong lawas. Sunod diri, 4 na kabulan sang bayaan sila sa iya utod nga si anay President Benigno Noynoy Aquino III kag ginsigurado ini nga hindi siya luyag bayaan sini nga wala sang may magabantay kag magaatipan sa iya. Naghatag man ini sang mensahe kay Mel sa post nga iya ginkabig nga best friend kag lalaki nga iya gintugutan nga makaupod sa kabuhi. Oktubre 30. Ginkoronahan ng Philippine Beauty Queen nga si Cinderella Faye Obeneta bilang Miss Intercontinental 2021 sa pageant nga ginhiwat sa Sharm el Sheikh, Egypt. Si Obeneta ang ikaduha nga Pinoy nga nagpauli sang korona bilang Miss Intercontinental. Ang 25 anyos na Beauty Queen ang nagikan sa Cagayan de Oro City. Amuyadto ang dalagko nga mga hitabo sa bulan sang Oktubre. Sa hindi magdugay, magasulod na ang mga balita sa bulan sang Nobyembre. You are watching and listening to the Bombo Year-End Report. Now, fully digitalized. Ang tinalikdan nga tuig 2021. Una kita sa balita lokal. Nobyembre 3. Patay ang isa ka commercial sex worker matapos gintiro sa mga suspitsado nga nagasakay sa motorsiklo sa reclamation area sa Proclampirong, Barangay 2, Siyudad sang Bacolod. Suno kay Police Lieutenant Junito Pastrana, Deputy Station Commander sa Bacolod Police Station 2, ginkilala ang napatay kay Rinilin Maming, 23 anyos kay residente sang Banwa sang La Castillana. Nagalakat ang biktima sang ini ang gintiro sang riding in tandem suspect. Bangod sa igot sa nawala nga kilay, gilayon nga napatay ang biktima. Na-recover sa mga pulis sa crime scene ang isa ka empty shell sang kalibre 45 nga pistola. Sa amo man nga petsa, Nobyembre 3, duha ka mga soldado ang patay kag 4 ang pirason kadungan sa enkwentro batok sa New People's Army sa Sitio Tiyos, Barangay Quintinrimo, Nueces Padilla, Negros Occidental. Sa interview sang Bombo Radio kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander sang 303rd Infantry Brigade, nakabaton sang impormasyon ang trupa nga may presensya sa armado nga mga lalaki sa lugar gani nagresponde ang 62nd Infantry Battalion. Alas 3:45 sang hapon na enkwentro sang trupa ang 5 ka mga miyembro sang NPA kay makaligad ang pila ka minutos nga bayluan sa lupok. Anom ka mga soldado ang napilasan. Gin-airlift ang mga wounded sa Cebu City. Pangilbawian sa kabuhi ang duwa sa ila. Nobyembre 11, 1.3 milyones ka pesos nga cash ang nataban sa mga kawatan nga nagsulod sa Rural Bank of Ilo Ginubaan Branch nga namtang sa Barangay 1 Ginubaan, Negros Occidental. Suno kay Police Lieutenant Jaime Diquilio, Deputy Chief sa Ginubaan Municipal Police Station, nadiskubrihan sang bookkeeper nga ginsulod sa mga robbers ang bangko Alas 7 imidya sang aga. Sa inisyal nga pag-usisa, wala sang forcible entry sa bangko bangod bukas ang sliding window kag mapuslang na turn off sa mga suspitsado ang alarm system kag ang closed circuit television. Nakibaluman ang mga suspitsado sa number combination sang vault. Hindi pa man matungod sa karon kung pilagid ang mga suspitsado nga nagsulod bangod na off ang CCTV camera. Nobyembre 17, ginabsuelto sang korte ang suspitsado sa pagpatay kay Sheila May Condes sa Barangay Estefania, Siyudad sa Bacolod sang tuig 2015. Mayo 10 tuig 2015 sang nadula si Condes kag Mayo 14 sang nasapwan ang bangkay sini sa isa ka kampo sang tubo sa Asyenda Sagrado, Purok Santol, Barangay Estefania nga nagapalimaho kay nagakadunot na sa follow-up operation sang kapulisan. Ila natumod ang suspitsado nga mo si Ricardo Iwayan kagin kadtuan sa puluyan sini sa Sitio Tabingi, Barangay Poblasyon Zone 3, Siyudad sang Imamaylan, kung sa diin nakitaan man ang
ang cellphone sang biktima. Mismo ang suspitsado ang nagtudlo sa kapulisan kung sa diin gindala ang ginpatay nga biktima. Anong katuig nga napriso ang suspitsado kag sa Nobyembre 17 na-quit ini sa kasong robbery with homicide bangod sa kakulang sa ebidensya. Suno kay Attorney Arnel Sige, abogado sa pamilya Condes, mabugat ang ebidensya sang prosecution kag tuman kay hina sang testimonya sang akusado apang bangod sa pila ka mga technicalities wala lang invalid ang mga ebidensya nga ginpresentar. This is a very sad decision sa part sang pamilya, ginikanan ni Sheila Condes, sa mga police officers natin sa una nga nag-conduct sa investigation kag nagsakripisyo kag went out of their way as dito sa Himamaylan City. Nobyembre 22, nagtaliwan ang ginapatihan world's oldest living person nga si Francisca Susano sa Kabangkalan City, Negros Occidental sa edad nga 124. Sunod sa po nga si Jonathan Susano, si Lola Iska ang nagtaliwan sa Ilapuluyan sa Barangay Kamingawan, siyudad sa Kabangkalan alas 6:45 sang gabi. Antes ini nagtaliwan, si Lola Iska ang bedridden kag hindi naman makakilala siya mga apo. Si Lola Iska ang ginbunag sa tong Setyembre 11, 1897 kag pagpangumang ilang nga palangabuyan sa siyudad sang Kabangkalan. Siya nagpamana sa edad nga 14 kay nakangkon man sang 14 ka mga kabataan. We are so thankful first and foremost sa Panginoon since binigyan siya ng napakahabang bonus. Actually, bonus na po yung kung tutuusin kasi the lifespan of a Filipino is nagre-range lang siya ng 70. So, kay Lula, almost half na po yung naabot niya. Sa lahat na nakilala kay Lula, sa lahat na nagsusuporta kay Lula, sa lahat na nagmamahal kay Lula. Tapos puso kami nagpapasalamat sa pag-recognize sa kanya, paghanga, pagsuporta. Masakit lang sa amin kasi yun na nga, nawala si Lula. Hindi naman namin inaasahan na mangyari to pero kailangan natin tanggapin. Sa interview sa Bombo Radio kay Lola Francisca sa tuig 2016, paguyop sang harmonika kag pagkaon sang uta ng iya nga siklito para sa malawig nga kabuhi. Ano ginakaon mo? Gulay ginakaon. Wala ka ba kaon baboy or kaunog ala buhay? Wala ta tayo ng bakal. Gulay magay kaunog. Alin sa una na ano pa lang abuyan yung sang bana mo? Paguma, bulig, masukay, katong sila akong ilan. Bulig-bulig ka gilamon. Nasumiter na sa Guinness World Records ang mga dokumento nga kinahanglan agud madeklarar si Lola Iska nga world's oldest living person apang tubtub subong wala pa sang deklarasyon angot diri. Sa karon ginauyatan ni Kane Tanaka sang Japan ang record bilang world's oldest living person sa edad nga 118 anyos. Nobyembre 27, batay ang siyam katuig nga bata nga babae nga taga Purok Kitahanon, Barangay Banago, siyudad sa Bacolod matapos kinimuslan sang ilaman mismo nga kakilala. Ang biktima nga gikilala kay alias Bulani, grade 3 student ang nasapuan nga nagahamyangon sa Zircon Street, City Heights Subdivision, Barangay Takuling, Bacolod City. Ang bata ang naka-blatter nga na missing sa Bacolod Police Station 3 kag gini ang gintaban sang abyan sang iya amay sa Nobyembre 26. Si Bulani ang nasapuan sa mga residente sa kakauyan kag gini ang may pila sa ulo. Sa muman nga adlaw ginkonfirmar sang investigador sa Bago City Police Station nga nagsungka sa ila ang suspitsado sa paghimulos kay alias Bulani. Suno kay Police Staff Sergeant Armando Araw Jr., ang suspitsado nga si Sherwin Trava alias B-Boy, 33 anyos, ang residente sang Santa Catalina, Block 41, Lot 26, Barangay Lagasan, Bago City. Iliya nagsungka sa Bago City Police Station kaupod sa ila pastor sa ila simbahan nga si Pastor Randy Rosarita. Nobyembre 29 sang kagahon ginbawian sang kabuhi si Bulani samtang na confine sa Corazon Luxen, Montelibano Memorial Regional Hospital. Sa balita nasyonal, Nobyembre 11, matapos nagisol sa iya nga kandidatura sa pagkaalkalde sa siyudad sang Davao, nagupod si Davao City Mayor Sara Duterte sa lakas Christian Muslim Democrats o kon lakas CMD nga partido ni anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Nag-oath taking si Sara Duterte kay lakas CMD Chairman Senator Ramon Bong Revilla Jr. kag President nga mong House Majority Leader Ferdinand Martin Romualdez sa Revilla Farm sa Silang, Cavite. Ini matapos yung ginanunsyar ni Hugpong ng pagbabago Secretary General Anthony Del Rosario nga nag-resign si Mayor Sara sa Regional Party. Nobyembre 13,
nag-file si Davao City Mayor Sara Duterte sa kandidatura bilang Vice Presidente kag mangin running mate ni presidential aspirant former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa 2022 elections. Nobyembre 15, nag-file sang Certificate of Candidacy si Presidente Rodrigo Duterte sa pagkasenador. Siya ang nag-substitute kay Mona Lisa Visorde sang federalismo dugong dakilang samahan. Ante sini ginpayag ni presidential aspirant kag Senator Christopher Bongo nga magapadalagan si Presidente Rodrigo Duterte bilang senador paagi sa substitution. Nobyembre 19, temporaryo nga ginsuspinde sang Office of the Prosecutor sa International Criminal Court ang investigasyon sa ginaligar nga crimes against humanity nga may kangtanan sa war on drugs ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginhimo ang tikang sang prosecution pila ka adlaw matapos nga nag-request ang ICC nga i-hold ang investigasyon sini sa gobyerno para sa pagpamatay sa mga pumuluyo sa konteksto sang kampanya batok sa illegal nga droga. Ginpayag ni Philippine Ambassador to the Netherlands Eduardo Malaya pagi sa sulat kay ICC Prosecutor Karim Khan nga ang referral sa Department of Justice sa National Bureau of Investigation sang 52 na ka mga kaso kung sa diin ang Philippine National Police Internal Affairs Service ang nakakita sang administrative liability sa bahin sang concerned personnel. Sunod sa report ni Khan, ang prosecution ang temporaryo nga nagasuspindi sa investigative activities samtang gina-assess ang scope kag ang epekto sang deferral request. Nobyembre 30, ayaw rin talaga ng aking pamilya. Kaya naisip ko na siguro ay hindi ko pa po panahon sa ngayon. Diyos lang po ang nakakaalam kung kailan talaga ang tamang panahon ko. Ayaw ko rin pong lalong maipit si Pangulong Duterte. Higit pa po sa tatay ang pagmamahal ko sa kanya. Ginanunsyar ni Senator Christopher Bongo nga nag-isol na inisya sa iya presidential bid sa palabuton nga 2022 national elections. Sigo ang una nga nagpapili bilang vice presidential candidate sa PDP laban ko si Wing na pangiliang nag-withdraw kag nagsaylo sa federalismo dugong dakilang samahan hukon PDDS bilang presidential candidate. Ang PDDS ang kalyaduman sang PDP laban. Suno kay Go, hindi siya luyag nga mangin problema pa ni Presidente Rodrigo Duterte kag hindi man luyag sa iyang pamilya ang magpadalagan sili bilang presidente. Gani nagdesisyon na lang ini nga magatras sa iya nga kandidatura. Si Go ang magapabilin gyapon nga senator tubtob sa tuig 2025. Kag sa ato naman nagapanguna nga mga balita international. Nobyembre 1, ili magdumo sa 45 ka mga tao ang patay matapos marumpag ang 21 ka panalgan sa Lagos, Nigeria. Nagapadayon pa ang pag-construct sa nasamit nga building sa ngili ang narumpag. At sa diin madamo nga mga trabador ang natrap. Kalakip sa mga napatay ang tag-iya mismo sang building. 15 naman ka mga tao ang na-rescue nga buhi nagikan sa mga debris kag sunod sa mga engineers. 6 lang ka floor ang original nga disenyo sang building apang luyag sa tag-iya. Ngayon ang dugangan gani nagdangat sa 21 ka panalgan. Nobyembre 3, narakip ang Taliban military commander sa 25 ka matao nga nakalamatay sa suicide attack sa military hospital sa Kabul, Afghanistan. Santo sa konfirmasyon sa Taliban, napatay ang isa nila ka commander matapos nagresponde ang mga ini sa Islamic State attack sa hospital. Si Abdullah Muklis, ang miyembro sang Hardline Haqqani Network, kagang opisyal sang Badri Corps Special Forces, ang pinaka-senior nga figure ang napatay humalin sang naagaw sang Taliban ang kapital. Nagumpisa ang pagmaatake sa suicide bomber nga nagdetonate sang explosives malapit sa pasilidad sa entrance. Antes ang mga armado nga mga tao ang nagnasulod sa hospital grounds. 25 ka mga tao ang napatay kag masubra 50 ang mga napilasan sa pag-atake sa military hospital sa Kabul. Kung sa diin nagluntad ang duha ka pagsigabong. Sa balita sa Patek sa Sports, Nobyembre 3,
ginpili isang Filipino-Japanese golfer nga si Yuka Saso ang Japanese citizenship. Si Saso nga ginbunag nga hapon ang amay samtang Pinay ang iloya. Ang na-report nga nagdesisyon nga full-time nga magpresentar sa Japan sa tion nga mag-edad ini sa 22 anyos sa June 20, 2023. Sa idalom sa Japanese nationality law, ang holders ng dual citizenship ang kinahanglan nga magpili isang isa ka nationality sa edad nga 22 anyos. Ang world number 6 nga naghatag man sang duag sa pungsod sa 2020 Tokyo Olympics kasunod sang pagkuha sini sang ikasyam nga pwesto. Ginpresentar man sini ang Pilipinas sa 2018 Asian Games sa Jakarta kung sini nagdaog ini sang duwa ka medalya. Ang pinakadakuang kadalagan sini ang nagtop ini sa 2021 US Women's Open. Sa balita sa patag sang entertainment sa bulan sang Nobyembre. Nobyembre 6. 8 ka mga taong patay matapos magluntad ang stampede sa concert sang rapper nga si Travis Scott sa Houston Music Festival. Ang iban nga napatay ang nagaedad sang 14, 15, 21, 23 kag 27 anyos. Sunod kay Houston Mayor Sylvester Turner, 25 ka mga tao ang gindala sa ospital kag 5 sa ila ang menor de edad pa lamang. Sunod sa mga otoridad, malapit 50,000 ka mga tao ang yara sa Astroworld Festival sa NRG Park sa natabo ang insidente alas 9 sang gabi. Nakabaton sa impormasyon ng mga concert goers nga may isa ka lalaki sa audience nga nagapangtublok sa illegal drugs, gani sila ang nagkinarankaran kag nagluntad ang stampede. Nobyembre 11. Ginkasal na sanday Derek Ramsey kag Ellen Adarna. Ginpatigayon ang private wedding sa Rancho Bernardo Luxury Villas and Resort sa Bagak, Bataan. Lunsay malapit nga pamilya ang ginimbitaran sa kasal sang duwa. Nakakuha naman sang atensyon ng bata sang aktres nga si Alias nga naing ring bearer sang duwa. Suksok sang aktres ang gown nga himo sang designer nga si Mac Tumang ang naghimo sang lava gown ni Catriona Gray sa atong Miss Universe 2018. Sang February 26, ginako sang duwa ang ilang nga relasyon. Si Adarna kag Ramsey ang tupad balay sa exclusive village sa Ayala, Alabang sa Muntinlupa. Nobyembre 15. Ginkasal ang showbiz couple nga sanday Jeneline Mercado kag Dennis Trillo. Sa ilang social media accounts, nagpost ang mga ini sang litrato sa ilang kasal nga isa lamang kasimple nga garden wedding. Gipatigayon ang kasal halos 3 ka semana matapos nga i-anunsyar sa mga ini ang ilang engagement kag ang pagbusong sa aktres. Madumduman nga sang 2011, nagbulagay ang duha apang sila ang nagbalikay sang tuig 2015. Bulan sa Enero, ginselebrar nanday Jeneline kag Dennis ang 7th anniversary sang ilang nga relasyon. Amuyad do ang dalagko nga mga hitabo sa bulan sang Nobyembre. Sa hindi madugay, magasunod na ang mga balita sa bulan sang Disyembre. You are watching and listening to the Bombo Year-End Report. Now, fully digitalized. To All Star Nation and Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas. Merry Christmas and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Orasan nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 10 minutos na nakalabay stock na nga launa sa hapon. Antes naton talispus-puson ato sini year-end report sa bulan sa Disyembre, siniyang Enero ako na New Year's Day naton makabinan, of course ito na malipatan gay kindi naton niya punggan ining pagtutok naton paglibot naton sa kalibutan
sa pag celebrar no sa bag-ong tuig mga kaibigan no. Damo na kita nga mga lugar sa bugos ni kalibutan nakatuan selebrasyon sang Pasko, subong adlaw selebrasyon naman sang bag-ong tuig mga kaibigan. Isa diri sa mga kaibigan isa diri ang New York City sa estado sa New York dito ya sa United States of America mga kaibigan. Sikat niya ang New York sa bahin sa New Year countdown nila sa bilog ng kalibutan sa New York Times Square. Linibo da ka mga pumuluyo mo ang nagakadto linibo da mga New Yorker iban pa nga mga Amerikano or iban da nga mga pangayaw nga nagakadto dira sa New York Times Square sa pagsaksi sa siling nga to New Year's celebration nila mga. So this time sa ato New Year's around the world, kadto kita sa New York City. Bombo Radio Philippines presents New Year Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Happy New Year! Mga kabombo, subong adlaw, pinakaunang adlaw sang tuig 2022. Sa gihapon padayon kita nga magapanglugayaon sa bugos nga kalibutan kag hibaloon kung paano sila subong nagasug-alaw sang New Year. Kadto kita sa isa ka lugar kung sa diin nagasug-alaw gid sila sang bag-ong tuig 2022. Ang syudad sa New York, sa estado sa New York, sa United States of America. Ang New York City amo ani ang largest city sang state of New York sa United States of America. Amo man ini ang most populous city sa kabuusan nga United States kung sa diin nagdangat na sa karon sa kapin 8.82 million ang populasyon sang New York City. Ang mga New Yorker ginapamunuan sang ila sini karon City Mayor ang Democrat nga si Bill de Blasio. Ang New York City ginabuusan sang 5 ka ginatawag borough o kon mga town or district nga mo naman ang Brooklyn, Queens, Manhattan, Bronx kag State Island. Sa karon nga nagabag-ong tuig ang mga New Yorkers ang ginadugukan tuig-tuig amo ang Times Square sa Midtown Manhattan bangod diri ma-witness ang famous nga Times Square ball drop nga samta naga-countdown ang mga pumuluyo diri amat-amat man nga nagadagdag ang bola tub-tub sa 10 seconds, 5 seconds, tub-tub sa isa ka segundo kag diri ini sila nagahinugyaw, nagatinamyawanay, nagahinaksanay kag nagahinalukay samtang nga nagaamba sila sa New York, New York. Bangod ang New York City ginabansagan the city that never sleeps. Samtang aton pagid hibaloon ang New York celebration sang mga taga New York City, New York, United States of America pagi sa aton si Bombo International Correspondent nga si Sir Leif Severino tumandok sang syudad sang Silay apang didto na karon nagatrabaho kag nagapuyo sa New York City. Ay, timing gito, bago lang gito, nagsulod sa bagong tuig. Ang New York, mga kaibigan. So, pekilin niya, kwaunta, no, nga to isa sa mga international correspondent, si Sir Leif Severino, no, taga Silay, kag siyempre, dugay na, dito na nag-star, dito nagpangabuhi, dito nagretiro iya sa syudad sa New York. Subong oras natin sa Pilipinas, 1:15 sa hapon, o 1:16 hapon, dito sa New York, 12:16 sang kagahon. Sir Leif Severino, Happy New Year! Welcome sa tuig 2022, Sir Leif.
Happy New Year sa imo, Dennis, kag sa buong sa Bacolod, abe, no? Sa pumuluyo sa Bacolod. We are very happy to greet you. Happy New Year. Yes, New Year na New Year nagdira sa New York City subong niya nga mga tinion, no? So ano dira ang okasyon? Of course tinabala naman naton nga kada sa pagsugalaw naton sa bagong tuig dira sa New York among ginabantayan, no, ang dropping of the ball dira sa may New York Times Square. Sir Lips, ano mga senaryo kay ina before nagsulod kita sa January 1, 2022, Sir Lips? Well, ang Times Square, of course, dira naga-drop ang ball. Ginlimitahan nila subong ang tao nga makasulod from the usual maybe 58 to 60,000. So subong mga 15,000 lang because of the COVID, ang restrictions nila diri sa syudad. So ining 15,000 mga fully vaccinated din eh? Gina-check nila tanan nga fully vaccinated ka through various systems nila from the state to the city, kag international connections nila, kinahanglan fully vaccinated ka bago ka kasulod. Okay. So paano gin-arrange dira ang security kaya magluwas ato sini COVID-19 likewise ang Amerikano in terms of security sa amo ni kadamon sang pumuluyo terrible guro kagot sang security measures dira sa may New York Times Square, Sir Leif? Yes, siguro mga almost 10 blocks away from northeast, south and west na gina-check na nila bago magsulod. So they started checking siguro mga 3 o'clock sang hapon. Okay. So close down na mga area dira sa palibot sang Times Square. Definitely close down na siguro mga 6 to 10 blocks around Times Square itself. Ang Times Square gabunggo dira ang 44th Street, 44th Street and Broadway, amo nang Times Square nga area. Okay. Last year, sir, dara kita sa heights and pandemic, may kaangay sining dropping of the ball din naging patigayon sa Times Square? May ara gyapon wa ay mauntat ang dropping of the ball pero gin-virtual na lang nila wa ay sila mag-allow sang mga tao nga magkadto didto. So ang may mga performances sila nga gin-tape na open virtual. Live man ang dropping sang ball, may ara man nga MC pero ang mga spectators siya wala. Okay. Anong signifikante sini Sir Lip sa mga Amerikano nga daw ka kuan giniya daw ka sikat no kag ginadugukan ginida sa New York kining dropping of the ball sugata sa buong tuig sa Times Square. Ano ka signifikante sa para sa mga Amerikano, Sir Lip? Well, it's a form of celebration man. It started in 1907 sang pagbutang sina sang Times New York Times dira. So amo nang center niya. So since 1907 daw kaduha lang gid na yang why madayon ang dropping of the ball because of the restrictions ng 1942 and 1943 because of the light limiting nila during the wartime. Otherwise why ginaya maguntat. Okay, so daw mo ginakunyagan permiya sa Amerika. Hindi lang guro taga New York, hindi lang guro mga Amerikano, may mga foreigner man talaga nagakadto sa pag-attend sa pag-successioning countdown, Sir Leif? Aw kadamo gid sang foreigners nagakadto dire kay daw dako ginaya nga event dire sa New York ang paghiwat sang New Year. So kadamo ginaya. Kaya kagina gani makita mo damo man gani nga propose mapakasal sila dira siya nagpropose. daw naging dungan na sa celebrations. Doon may Pilipinong artist nga nagkanta kuno kay ina before kay ina Sir Leif? Yes. Ang ulihi gid nga nagkanta sa before mag-countdown si Arnel Pineda of Journey. Ang iyang kanta I think is Don't Stop Believing. Okay. So that just shows kung gaano kasikat si Arnel Pineda of Journey. Of course, siyempre, mismo sa New York City, damo kita ng mga Pilipino man. Subot sa ngayon, before sa actual ceremony countdown, may programa pang patigayon, Sir Leif. Yes, inang nagbulos subong sa kay
si Ryan Seacrest nagsugod mga alas 8 sang gabi. May mga programa na sila. Pagkatapos nauna nga mag-celebrate sang New Year ang Puerto Rico. So may araman sila dito nga group nga nag-countdown. So 11 o'clock yan nag-kwan na sila, nag-celebrate na sila sa New Year. So, pagkatapos ang iban nga mga like New Orleans, like Las Vegas, like Los Angeles, may ara man sila nga pre-recorded na sila nga mga programs dason ginpagwa na nila kay manti they are 3 hours behind New York time. Okay, no, so the terrible, no, kay Brati Balata naman, no, sa matag palamay inaton ang United States of America sa kalaparonti lain-lain time zone, no. So after sing countdown, ano may fireworks, Sir Leif? Ang ilang ang madamo gid nga confetti, makita mo nga nadagdag, that is 1.5 tons. One thing na dira sa confetti, dira sa magkadto ka sa Times Square, makasulat ka na sa imo nga wishes dira sa confetti i-gather na nila through the Christmas season, tapos ihaboy ipagwa na nila. But it's 1.5 tons of confetti. After that, in 30 minutes, why na tao bilin dayon sa Times Square kay gapululi na ginapapuli na sila sa pulis dayon kag limpyuhan ang bilog nga dalan. Okay, after sila puli na sila tagsan na puli dito na mag-celebrate sa New Year. Continue nila dito. Okay, no? So sa imo, sir, sa kalawigon mo da nga nag-start sa New York, sa Amerika, pila ka na ka-business nga nakakadto dira sa Times Square, kasaksi sa New Year's countdown, Sir Leif? So, ang manami subong sa Times Square kay ang temperature is 52 degrees Fahrenheit, which is very nice weather, no? Mga 11 degrees centigrade na siya. Hindi tama ka tugnaw gid. Hindi tama gid ka tugnaw, kaguay snow. No, we are lucky that amos natabo. Pero ang ara sa Times Square siguro ang mga spectators lang gid dira siguro nga taga New York, jutay lang gid. Okay. Ang madamo dira mga pulis, mga firemen, mga opisyalis nga taga New York, but otherwise New Yorkers would rather stay home siguro, no, unless na may bisita ka kung magkadto ka diri guro sa dasuntuig basi kung mapilitan naman ako magbalik sa Times Square. So, anong feeling sa isa ka individual nga ara sa Times Square samtang nga nag-countdown for pagsulod sa bagong tuig, Sir Leif? Well, kanami ginaya kay manda New York City is the crossroads of America. Hindi ka kapakadto sa Amerika kung hindi ka nagkabisita man sa New York. So it's the feeling that you are there, you are celebrating a very big event, the changing of the year from one to another. People are very festive, masadya, you know. In spite of this COVID, I'm sure madamo gid sang nanamian, no? And it is a very safe area man. Ang feeling mo dira, I think I was there in 1986. After that, it's either sa TV lang or katulog. So kaina is 15,000 ang allowed nga ginpasulod, no? So damo pagid guro gusto magsulod mo, galing kit limited bukod sing COVID-19. Yes. If you can see sa footage nila, kami mismo madiparahan gid namon nga damo blaya sang spaces nga available tani. Okay. Kung the previous years na without the COVID, puno-puno gina, impact gina siya. Correct. Once you get in at 3 o'clock and then you step out to do whatever, you cannot come back. Gani kay bangod sing grabe nga tawo. Grabe nga tao. So, kailanlan
kabalo ka sang kunano emergency kunanong himuon himo dira gani. since alas 3 ang hapon ara ka na da hasta alas 12 sang gabi. Okay, tikon last year nag-virtual lang subong niya actual gid grabe ginigurong damo gid nga Amerikano, damo gid nga mga New Yorker nga gusto man tani sulod dira magtambong no galing kay ti Bangod Sing Limited 15,000. So ano ang expectation subong sa mga Amerikano, Sir Leaf, sa sining tuig 2022 sa palibot tabi ilo istorya ang konsensus sa mga Amerikano anong ila gina-expectar sa sining tuig 2022, Sir Leaf? Well, I'm sure nga number one nga prayers and wishes sa mga tao nga madula na ni COVID nga makontrol naton ang COVID kag ang economy naton maalsa naman. Kay as of now, you know, gareklamong tao nga mahal tanan nga bilihon because of the economy, because of maybe the national government's management. But also, of course, number one gidya is the COVID. Kay sige-sige mangyapon nagasaka naman liwat ang aton nga infection. No? So, gabay pa, no? Ina mga wishes nila tido des Pilipinas, mo nang ginalauman sa mga Pilipino nga tani mauntat na si COVID, no? Magbalik na sa normal para at least number one ekonomiya ta makuan man mabuhi, mabalik naman sa normal. So lastly, Sir Leaf, basi may arang pa gusto ka mensahe, may paabot, may tamyawon diri sa Silay, sa Negros, or makilala mo sa ibang nga bahin sa kalibutan, Sir Leaf? Go ahead. Well, first of all, from me and my wife Nanette, and surely also our boys Mark, Neil, and Marcel, we would like to greet all our loved ones, friends, acquaintances here in New York, in the Philippines, and all over the world. A happy New Year, a safe one, a blessed one. Kag special mention to my very good friend Toots Coral and his wife Marisa, Mayor Bing and Elsa, Mario Masconiana of Silay, Ramon Severino Conlu, and Didoy Hilado, also of Silay. Most especially to you, Dennis, and your staff. May you have a healthy, wealthy New Year 2022. God bless us all. Sige, Happy New Year, Sir Simo, sining pamilya kag the rest ng mga Filipino community di sa New York kag sa Amerika, no? So, good morning. Happy New Year, Sir Leaf Severino. Yes, thank you. God bless. Sige. Nabatan mo kami na isa nato sa international correspondent sa Amerika, specialty from New York City, no, si Sir Leaf Severino, taga Silay, no, sa motong selebrasyon sa New York Times Square, no, limited lang 15,000 fully vaccinated individual ang ginalaw nga makasulod sa pagsaksis ng dropping of the ball countdown, pagsulod pagsugalaw sa tuig 2022. So muna kami na isa nato sa mga gintutukan subong adlaw sa pagsaulog naton sa bag-ong tuig. Watch out for the next edition of New Year Around the World. How the different peoples of the various countries of the world celebrate the start of yet another new year amidst the pandemic. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Towards our nation and Kabombo, we all would like to greet you. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy
Saludos katamya ko tayo pala tutunan bumbuan na isog to katamya sang Happy New Year sa mga Pilipinas mga bansang kalibutan di mga bahin niya sang Pilipinas. So patayin kita sa pagpapatis na bilhin naton nga year-end report. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunang-huna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risko, pagud nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection magkatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat, kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan, hagan-hagan lang. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa
balion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Mga kabombo, To the Bombo Year-End Report, now fully digitalized. Yari ang nagapanguna nga mga balita sa bulan sang Disyembre sa bago lang natapos nga tuig 2021. Una kita sa balita lokal. Disyembre 3. Nagtaliwan si Ana Ibi Magalona Mayor kag Anay Negros Occidental 3rd District Board Member David Albert Lacson sa edad nga 46 anyos. Ang Anay Alkalde ang gid-admit sa Nobyembre 30 sa isa ka pribadong ospital sa siyudad sang Bacolod. Si Lacson ang nakumpirmar nga positibo sa COVID-19. Si Lacson ang madugay man nga nagserbe bilang alkalde sang Ibi Magalona antes nagpapili bilang miyembro sang sangguniang panlalawigan sang Negros Occidental. Disyembre 11. Patay ang barangay Kagawad sang barangay 14 Bacolod City matapos gintiro sang tatlo ka mga suspetsado sa Lumina Homes Subdivision, barangay Vista Alegre, siyudad sang Bacolod. Nagapungko sa barangay Kagawad Rule J. Martir alias Tikboy sa gwa sang ilang balay, kaupod ang iyang nga asawa. Sang nagabot ang mga suspetsado nga nagasakay sa auto kag hinali ilang ini nga gintiro. Naigo sa ulo si Martir nga gintunaan sang iya kamatayon. Tubtob subong wala sang suspetsado sa nasambit nga krimen. Disyembre 16 sang gabi, tubtob Disyembre 17 sang kaagahon. Ginbayo sang Bagyo Odat ang probinsya sang Negros Occidental, kung sa rin ginpaydalom ang probinsya sa Tropical Cyclone Wind Signal number 4. Ang bagyo ang nagbilin sang 45 nga patay kagkalabanan diri ang yara sa Southern Negros. Sa siyudad sang La Carlota, patay ang isa ka lalaki matapos na tumbahan sang kahoy samtang nagamaneho sang motorsiklo sa barangay 1 pasado alas 2 sang kagahon sang Disyembre 17. Suno kay Mayor Rex Halandoon, dead on the spot ang lalaki nga magapauli palang kuntan sa ilang nga balay nagikan sa trabaho. May isa di kapatay nga obra sa kompanya nadagdagan kahoy, nga motor siya natumbahan sa sang kahoy, so naigo gid siya, dead on the spot siya, no. Sa siyudad sang San Carlos, patay ang 64 anyos nga lola samtang pilason ang 9 anyos nga bata nga babayi matapos nga natumbahan sang puno sang kahoy kadungan sang mabaskog nga hangin dala sang bagyo. Sa Banwa sang Moises Padilla, 3 ang patay matapos mapilipilan kag nahulog sa kahoy. Suno sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office sang Moises Padilla, ang isa ka lalaki ang nagsaka sa puno sang kahoy alas 3 ang taknas sang kagahon apang siya ang nakadanlog kag nagsanga lang yang asag ang sasanga gani ini ang napatay. Ang isa naman ka biktima ang napilipilan sang puno sang kahoy alas 12 ang taknas sang kagahon sang Disyembre 17. Disyembre 17 sang aga, daw kaangay sang dagat ang bilog nga siyudad sang Kabangkalan bangod sa tubig baha. Kung sa diin wala na sang duta nga kitaon. Ginatos ka mga residente ang nag-evacuate sa Kabangkalan na City Cultural and Sports Center bangod tubdob sa tuhod ang baha sa halos bilog nga siyudad pati na sa National Highway. Bangod sa baha, ginturod na lang sa mga residente ang tricycle o motorsiklo samtang makalabay ang dalagko nga mga salakyan kaangay sang bus. Gayon nga nagresponde sa lugar ang Philippine
Coast Guard, Philippine Army, Philippine Red Cross, kagiban pa nga mga ahensya sang gobyerno agad nga magbulig sa rescue operations. Subong nga may ara kita duwa ka team diri pero proceeding pakisa nato ka team alin sa Bacolod para nga mag-augment sa aton mga personnel diri. Sa subong may ara kita kuha na may mga rescue equipment data, may ara kita rubber boats diri. Sa syudad sang Sipalay, Jesse 7 ang nadulaan sang kabuhi bangod sang Bagyo Odette kagalabanan sa mga ini ang nalumos. Tubdob subong may pilakpak ka mga residente nga ginapangita matapos na missing. Amang aton gyapon nga casualty 17 kon nga operations recovery operation naton na pa siya ma'am kay pila nakadlaw nga wala ta sa may nakuha. Sa Banwa sang Candoni, duha ang patay matapos maanod sa baha ang isa ka pamilya sa sitio Ginobatan, Barangay Kaningay, kadungan sang pagbaha dala sang Typhoon Odette. Confirm na sa subong mayara pa kita ginapangita nga isa ka 4-year-old nga bata. Confirm nga duha ang napatay kag 3 nakasalbar. Pamilya Sabio ang ilagit puloy yara sa sitio Ginobatan, Barangay Kaningay. Sa Negros Oriental, sa 16 ka mga tawo ang patay bangod sa paglabay sang Bagyo Odette. Nagikan sa mga nagkalamatay, kalabanan diri ang nagikan sa Baay City kag Dumaguete City. Nagdeklarar ang syudad sang Baay sang state of calamity bangod sa halit sang Bagyo Odette. Tubtob subong, madamo pa nga mga residente ang wala sang supply sang kuryente sa Negros Oriental. Disyembre 20. Ginaaprobahan sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ang resolusyon nga nagapaidalom sa Negros Occidental sa state of calamity bangod sa halit sang Bagyo Odette. Ng Provincial Disaster Risk Management Council, nagpas kami resolution declaring the province under state of calamity. The whole province. Tomorrow, i-approve niya sa sanggunian so that there will be some funds na pwede nato magamit, no? Disyembre 21, ginaprobahan sang sangguniang panlalawigan ang deklarasyon sang state of calamity. Disyembre 21, nagpagwa sang Executive Order No. 21-59 na Series of 2021 si Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga nagadeklarar sang state of calamity sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental bangod sa Typhoon Odette. Santo sa damage assessment, hindi magnubo sa 6 billion pesos ang balor sang halit ng ginbilin sang Typhoon Odette sa bilog nga Negros Occidental. Sa amuman nga adlaw, Disyembre 21, nagbisita si Presidente Rodrigo Duterte sa syudad sang Kabangkalan agud personal nga lantawon ng halit na gintuga sang Bagyo Odette. Saya nga pagsapol sa mga opisyales sang provincial government, nagpasalig si Duterte nga handa ang national government nga magbulig sa mga nahalitan sang bagyo sa Negros Occidental. Disyembre 22, ginaprobahan sang sangguniang panlungsod sang Bacolod ang resolution nga nagapaidalom sa syudad sa state of calamity bangod sa Typhoon Odette agud nga magamit ang calamity fund sang syudad. Matapos ang paglabay sang Bagyo Odette sang Disyembre 21, tatlo ka mga kabataan ang nadulaan sa kabuhi matapos matrap sa nasunog nga balay sa sitio Trozo, Barangay Bulwangan, San Carlos City. Suno kay Fire Officer 1 Neil Bantilio, investigador sang San Carlos City Fire Station. Nagwa sa balay ang iloy sa mga kabataan bangod nagpangita ini sang signal sang cellphone. Bangod brownout gihapon sa syudad humalin sa naglabay ang Bagyo Odette. Ginbilin sang iloy nga nagasiga ang kandila samtang nga nagatulog ang mag-utod. Kag isa nila kapakaisa sa kwarto. Ginhigta naman sang lubid ang pertahan sang balay. Sang matukiban sa mga bumbero pagkatapos sang sunog. Batok na ang mga biktima nga sanay Early John Sumbesi, 7 ka tuig, kag Cheska Sumbesi, 3 ka tuig, kag ang ilang nga pakaisa nga si Rose Jane Sumbesi, 9 ka tuig. Alas 7:30 pa lang sa gabi, tulog na tong tatlo. Wala kuryente until now. Alin sa bagyo, ang amoto na lugar, naglakat ang ilang mama, kag ang lula. Nasirado nila ang ilang na portahan. Bata rin nasunog, isa ka 3 years old, isa ka 7 years old, kag 9 years old. 12 ka mga pamalay ang totally damaged, samtang 4 naman ang partially damaged, kasunod sang sunog sa sitio Trozo, Barangay Bulwangan. Disyembre 25,
Isa ka masubo nga Pasko ang nagsugata sa pamilya Diaz Santa sa siyudad sang Talisay diri sa probinsya sang Negros Occidental matapos matrap ang ilang batang nga pulis na sunog nga balay kag wala na nakasalbar. Suno kay Fire Senior Inspector Jovelyn Zamar, Fire Marshal sang Talisay City Fire Station, yara sa simbahan ang mag-asawa nga Sanday Kuldarico kag Virginia Diaz Santa, kag nagatulog si Police Officer 2 Jobert Diaz Santa sa iyang kwarto sa nagsugod ang kalayo sa living room sang balay alas 6 sang aga. Nakagwa sa piyak nga kwarto ang utod sang pulis, apang dako na ang kalayo. Nagkuha pang utod sang tubig kag nagtingwa nga basyahan ang kalayo, apang hindi na niya masarangan ng init. Nabatian naman nga nagasinggit sang tabang si PO2 Jober, apang wala na ini nakagwa sa kwarto kag dito na nasunog. May hara siya upod sa piyak man na kwarto ang iyang utod nga lalaki. Pagbugtaw ya kay nakibot na lang siya nga do nag-init nga namo na pagwa na dako na ang sunog. Ang 36 anyos nga pulis ang assigned sa Silay City Police Station. Siya ang may asawa ka mga kabataan apang nagbakasyon ng iyang misi sa barangay Maaw siyudad sang Bago antes ang insidente. Ang biktima ang nagpauli sa ilang balay sa Talisay sang Disyembre 24 bangod gindulong silang salakyan nga gamiton sa iyang mga ginikanan padulong sa simbahan. Nagagwa sa inisyal nga investigasyon nga nagsugod ang sunog sa napabayan nga kandila sa living room sang pamilya Diaz Santa bangod wala gihapon sang supply sang kuryente sa syudad humalin sa naglabay ang Bagyo Odette. Sa mga balita national, Disyembre 14. Ginwithdraw ni Presidente Rodrigo Duterte ang iyang Certificate of Candidacy para sa pagkasenador para sa 2022 national and local elections. Si Duterte ang nagpadulong sa Commission on Elections sa Intramuros, Manila agud formal nga i-withdraw ang iyang COC. Ang COC sang presidente ang gin-file sa iyang representative sang Nobyembre 15 bilang substitute kay Mona Lisa Visorde sang federalismo ng dugong dakilang samahan. Nag-withdraw man sang iyang kandidatura sa pagka-presidente ang long-time aide ni Duterte nga si Senador Christopher Lawrence Bombo. Disyembre 16 sa Tubtub, Disyembre 17. Hindi magnubo sa 338 ang numero sang patay bangod sa paglabay sang Bagyo Odette sa Visayas kag Mindanao. Santo sa data sang National Disaster Risk Reduction Management Council, ang mga nagkalamatay bangod sa Bagyo Odette ginalakipan sang 96 sa Bohol, 66 sa Negros Oriental, 58 sa Cebu, 40 sa Negros Occidental, 31 sa Surigao del Norte, 27 sa Southern Leyte, 21 sa Dinagat Islands, 18 sa Palawan, 7 sa Agusan del Sur, 4 sa Misamis Oriental, tagduha sa Iloilo, Bukidnon kag Guimaras, kag dag-isa sa Leyte, Misamis Occidental, Butuan City kag Agusan del Norte. Suno kay Governor Arlene Kakaabagaw, halos nagtapan ang bilog nga Dinagat Islands bangod sa paglabay sang Bagyo Odette. Ang Bagyo Odette ang naglandfall sa Dinagat Islands sang Disyembre 16 alas 3:10 sang hapon matapos nga naglandfall sa Siargao Island. Ang duha ka mga lugar ang ginpaydalom sa tropical cyclone wind sigla number 4 sang Disyembre 16. 99% man sang populasyon sang Siargao Island sa Surigao del Norte lakip na ang mga turista ang apektado sang Typhoon Odette. So isang kumpirmasyon ni Surigao del Norte Representative Francisco Jose Matugas II. Ginpaydalom naman sa state of calamity ang probinsya sang Bohol bangod sa halit na ginbilin sang Typhoon Odette. Suno kay Bohol Governor Arthur Yap, hindi magnubo sa 96 ang numero sang patay sa probinsya bangod sa nasambit nga bagyo. Disyembre 21. Nagdeklarar si Presidente Rodrigo Duterte sang state of calamity sa mga rehiyon nga ginwaswasan ni Bagyo Odette nga ginalakipan sang Regions 4B, 6, 7, 8, 10, kag 13. Suno kay Duterte, tuyo sang deklarasyon nga mapadasig pa ang relief kag rehabilitation efforts sa apektado nga mga lugar. I have decided to declare a state of calamity. So I will sign it now. There are many regions in the country were battered by Typhoon Odette,
in the past days. The NDRRMC came out with a resolution recommending that the state of calamity be declared over the affected areas, and this would include Region 4B, 6, 7, 8, 10, and 13. Sa pinakauling nga report, hindi magnubo sa 3 bilyones pesos ang balor sang kahalitan na ginbilin sang Baguio dahil sa sektor sang agrikultura sa Visayas kag Mindanao. Sa mga balita international, Disyembre 6, ginpamatmatan sang Zabuthiri Court sa Myanmar nga guilty ang 76 anyos nga si Myanmar leader Aung San Suu Kyi kag ginsentensyahan sang tagduwa ka tuig nga pagkapriso sa kaso nga incitement kag paglapas sa COVID-19 rules sa idalom sang Section 25 sang Disaster Management Law. Kabugusan nga 11 ka mga kaso ang ginpasaka bato kay Suu Kyi apang iyang ginpanginwala ang tanan nga mga akusasyon. Si Suu Kyi ang yara sa prisuhan humalin sang ginkorita sa mga general sang iyang gobyerno sang Pebrero 1 nga amo naman ang nagtapos sa malipot nga period sang demokrasya sa Southeast Asian country. Disyembre 8, patay ang pinuno sang Department of Defense ng India nga si General Bipin Rawat, kalakip ang asawa sinigag 11 keban pa sa nagugpaa sang helikopter nga ilang ginasakyan sa India. Ang 63 anyos nga pinuno ang nagabiyahe kaupo ng iyang asawa kag 12 keban pa sakay sa Russian-made Mi-17 chopper kag naaksidente malapit sa Coonoor, Tamil Nadu. 7 ka mga bangkay ang gilayon nga na-recover sa mga rescuers. Disyembre 10, 88 ka mga tawo ang patay kadungan sang pagwaswas sang buhawi sa Western Kentucky kag iban pa nga mga estado sa Amerika. Sulo kay Governor Andy Beshear, isa ini ka masubo nga gabi sa bilog nga kasaysayan sang Kentucky. Sulo kay Beshear, dinusena ang napatay sa pabrika sang kandila sa Mayfield, kung sa din 110 ka mga tawo ang nagatrabaho sang naglabay ang buhawi. Ang isa ka buhawi ang nagbuyong sa duta sa sulod sang 200 miles sa gani tuman ang halit sini sa Mayfield kag Princeton. Samtang 4 ka mga buhawi ang nagwaswa sa Western Kentucky. Gin-activate ni Governor Beshear ang National Guard nagin-deploy ang 181 ka mga guardsmen para sa search and rescue and recovery operations. We are nearing the end of the most severe tornado event in Kentucky's history. Multiple tornadoes have touched down and we have damage in, I believe, over a dozen Kentucky counties. The primary tornado was on the ground continuously for over 200 miles in our state, something we have never seen before. We have deaths in multiple, possibly many counties. Naglabay man ang buhawi sa Arkansas, Missouri kag Tennessee. Disyembre 22, 85 ka mga tawo ang patay matapos maglugdang ang cargo ship sa baybayon nga sakop sang northeastern Madagascar. Suno sa Maritime Agency sang Madagascar, ang barko nga hindi otorisado nga magpasakay sa mga pasahero ang overloaded kag nasudlan sang tubig sa makina antes naglugdang. 50 ka mga tawo ang na-rescue gikan sa cargo ship. Suno sa Maritime and River Port Agency, 138 ka mga tawo ang kabugusan nga sakay sa barko sang natabo ang insidente. Sa balita sa patag sang sports, Disyembre 12, madinalagon nga na depensahan ni WBC World Bantamweight Champion Nonito Donaire Jr. ang iya gold-plated strap kasunod sang 4th round knockout bato kay WBC interim Bantamweight title holder Raymart Gaballo sa Dignity Health Sports Park sa California, USA. Sa una pa lang nga round, nagpakita na sang iya abilidad si Gaballo. Pinaagi sa magin pangbuyan sini nga jabs kag direkta sa lawas kag ulo ni Donaire. Apang ini ang ginantos ni Donaire nga kalkulado ang magin pangbuyan nga sumbag samtang
Bilang ginabasa ang kadagyo sang kontra sini nga kaangay niya man nga Filipino. Nagsugod ang pag-init ni Donaire sa ikaduhang round apang wala ini nagtuga sang maayo nga resulta. Nagbayluhanay sila sang sumbag sa round 3 kag pareho man nga may tagsa-tagsa nga moments. Apang mas nagkusog pa si Donaire paglabot sa round 4 matapos nga napanhod sini si Gabalyo sang naigo niya ini sang left hook sa lawas. Gintestingan pa ni Gabalyo nga magtindog apang wala na niya ini nasarangan, rason nga nakuha sang 39 anyos nga boksingero ang knockout victory. Sa balita sa patag sang entertainment. Disyembre 13. Ginkoronahan bilang Miss Universe 2021 ang pambato sang India nga si Harna Sandhu sa coronation nga ginpatigayon sa Eilat, Israel kag iya ginperde ang 79 kay iban pa kandidata sa pageant. Sa top 5 question and answer, ginpamangkot inisang, many people think climate change is a hoax. What would you do to convince them otherwise? Yari ang sabat ni Harna Sandhu. Honestly, my heart breaks to see how nature is going through a lot of problems and it's all due to our irresponsible behavior. And I totally feel that this is the time to take actions and talk less because each action could either kill or save nature. Prevent and protect is better than repent and repair, and this is what I'm trying to convince you guys today. Thank you. Kaupod ni Sandhu sa top 5 sanday Miss Universe Philippines Beatriz Luigi Gomez, Miss Universe Colombia Valeria Ayos, Miss Universe South Africa Layla Mswane, Miss Paraguay Nadia Ferreira kag ang nagdaog nga si Miss Universe India Harna Sandhu. Gikan sa top 5, wala naman nakasulod ang pambato sang Pilipinas kasubong man sang Colombia. Ang top 3 finalists ang nagsabat naman sa magkaangay nga final question nga what advice would you give to young women watching on how to deal with the pressures they face today? Yari ang nanging sabat ni Miss Universe India Harna Sandhu. Well, I think the biggest pressure the youth of today is facing is to believe in themselves. To know that you are unique and that what makes you beautiful. Stop comparing yourselves with others and let's talk about more important things that's happening worldwide. I think this is what you need to understand. Come out, speak for yourself because you are the leader of your life. You are the voice of your own. I believed in myself and that's why I'm standing here today. Thank you. Natapos ni Beatriz Luigi Gomez ang iyang Miss Universe journey sa pagsulod sa top 5 sa finals night sang pageant sa Eilat, Israel. Antes ang paghalin sa stage, napawaw man ni Gomez ang mga audience sa iyang maroon one-piece sa swimsuit segment kag ang intricate gold-studded dress para sa evening gown competition, kasubong man ang iyang performance sa question and answer portion. Ang kandidata ang ginpamangkot ni Miss Universe 2016 Iris Metener sang given the ever-changing COVID situation, what is your opinion of mandating a universal vaccine passport? Yari ang nanging sabat ni Miss Universe Philippines Beatriz Luigi Gomez. I believe that public health is everyone's responsibility and to mandate vaccine inoculation is necessary. And if mandating vaccine passport would help us in regulating and the rollouts of vaccine and mitigate the situation of the pandemic today, then I would agree on mandating the necessary passport of vaccination. Thank you. Disyembre 17. Gin-postpone ang finale sang Miss World 2021 nga patigayunon kung tani sa Puerto Rico sang amuman nga adlaw Disyembre 17. Suno sa Miss World Organization, nagsapol ang mga virologists kag medical experts nga ginhire agud mag-oversee sa Miss World 2021 event kag pagdiskusyon sa Puerto Rico Health Department, nakasugtan sa mga organizers kay postpone ang globally broadcast finale sa Puerto Rico Coliseum Jose Miguel Agrelot sa masunod nga Nobyenta kaadlaw. Ini matapos nga 17 ka mga kandidata sa Miss World kag personnel ang nagpositibo sa COVID test. Suno sa mga pageant organizers, nagpatuma na sila sang additional safety measures para sa mga contestants, production team kag spectators, apang sila ang nagdesisyon nga temporaryo nga i-postpone ang event matapos man ang pagkonsulta sa mga health officials kag experts.
Amuyadto ang mga big events, newsmakers sa bago lang natapos sa tuig 2021. Ang gingkabig tuig sang ox ukon baka kag turo nga karbaw. Kaangay man sa nagliligan nga mga tinuig, masiling nga tuig man ato sang madamo nga mga pagtilaw, unos, mga malain nga itabo, nga nagdulot sa dako nga kahulanan, kag pagtangis o kon paghibi, labi na gid sang gindulot kag padayon pa nga ginadulot sang COVID-19 pandemic. Apang, may madamo man nga mga maayo nga nagkalanabo nga makabig bugay para sa aton tanan. Life indeed is a journey full of uncertainties, difficulties, and surprises. Life is a pilgrimage that must be traveled no matter how bad the roads and accommodations. Nga pisar sa mga kudol-kudol o kung mga upang, dapat kita magpadayon sa pagpanglakaton sa dalan sa kabuhi. Bayaan na naton ang mga natapos na, ilubong na lamang sa limot, apang ipabilin ang mga leksyon nga aton natunan kag napulutan. Sa mga nabagyuhan sa Southern Negros, kabay pa nga makaangkon sila sang paglaom kag kaisog sa pagatubang sa unos sa tuig 2022. Ang tuig 2022 amo ang Year of the Tiger. Ang tigre naman ay katatlo sa 12-year cycle sang animals sa Chinese zodiac nga naangon sa Chinese calendar. Ang Year of the Tiger ang associated sa earthly branch symbol. Ang mga tao nga nabunag sa Year of the Tiger ang natawo sa 1927, 1939, 1951, 1963, 1975, 1987, 1999 kag 2011. Diri sa Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Sa tagsa kapag tapos ang tuig, kag sa tagsa kapag sugalaw sa panibagong tuig, isa lamang ang padayon nga sigurado, ang wala untat nga pagserbisyo sang Bombo Radio sa listening public. The reason why this network is on. Nga ang Bombo Radio Philippines magapadayon sa pagpangibabaw kag sa pagdominar sa ginatawag airwave supremacy sa pagpamuno sang chairman sang Bombo Radio Philippines, Dr. Rogelio Florete, kag sang President Chief Executive Officer Margaret Ruth Florete. Without great big helping hand. The Bombo Year-End Report. Isa ka tuigan nga likuton sang Bombo Radio Philippines sa pagsugalaw sang bagong tuig. Kami ang nagapasalamat sa inyo tanan. Kabay nga mangin mabinungahon kita tanan sa sining nga tuig kag sa palaabuton. Kag ang pag-ubay sang Ginoo manginiyara sa aton tanan. To God be the glory forever and ever. For you without great The Bombo Year-End Report. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Bombo Radio Bacolod. Bombo, we all would like to greet you. Si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish, Capitol Heights sa iya New Year's message. Sa mga kabombo naton, magasulod kita sa bagong nga tuig 2022. Way kita makahibalo kung ano ang nagahulat sa aton sa sining tuig 2022. Apang magasulod kita sa sining tuig, bagong tuig nga may pagsalig. Trust and confidence. Tungod kay ning aton pagsalig na sandig sa mahal nga Dios. Dios nga wala nagapabaya sa aton. Aton dumdumon permi ang hambal sang aton Ginoong Hesukristo. Ako amo ang dalan, ang kamatuuran kag ang kabuhi. Isandig naton ang aton kabuhi sa mahal nga Dios.
sa paggiya sang Espiritu Santo, sa pagbaton kabuhi halin sa mahal nga Dios. Ano man ang magkinatabo sa aton sa 2022, inatanan sa kabot sang mahal nga Dios. Apang sa aton man nga bahin, kita nagatinguha kay nabatian naton kag nabalaan naton ang grasya sang Dios nga ginabugay sa aton. Ang importante sa aton nga bahin nga kita nagasabat, may response kita sa sininggugma kag grasya sang mahal nga Dios. Nga kita man maghigugma sa isa kag isa. Kag ang paghigugma sa isa kag isa, aton ipakita sa ginatawag naton nga Synodal Church. Nga ginapanawagan sang Santo Papa Pope Francis na kita mag-inupdanay. Inupdanay kita pakadto sa kabuhi nga walay katapusan. Sa siling wala sing mabilin sa aton, kundi kita nagakaptanay sing kamot, nagaupdanay, gapanglakaton sa sining kadalanan sang aton nga kabuhi, padulong sa grasya sa mahal nga